Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Las 5:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Salawat na Bacolod na Pilipinas. Kalibutan mayong hapon na naman. Inyo palatuntunan Action Reports After Edition. Lunes tubtob Sabado. Katapusan nga pitsa sa unang bulan sa tuig 2020. Enero 31, 2020, 131-20. Ang kalabanan nga mga nasyon sa kalibutan na palibutan sa nga balita angot sa makamamatay kag ginakahadlukan nga Wuhan coronavirus, ginatawag man nga novel coronavirus sa lipot 2019 nCoV. Halos tarang nga mga opisyal sang gobyerno sa mga pungsod nga may kumpirmado nga kaso, pati gani ang wala pa sang kumpirmado nga kaso. Apang mga tao nga ginasuspetsohan kag ginaimbestigahan naka-alerto man. Sa subong nga mga tanion mga kaaksyon, ang Chinese Ambassador to Philippines na si Huang Zilian nagapatagayon sang press conference kung ano ang sarang mahimo sang pungsod na China. Ang China ti amo ning ginakabig pinakapoderoso nga pungsod sa kalibutan. Ihambal ni Zilian mga kaaksyon nga ang pungsod China todo ang pagpakigbato batok sining bag-ong coronavirus outbreak. Kung gera lang abing paghahambalan, di niya magpapierding pungsod sa China. Ining gera lang patsanay blaninok panay, pungsod China mong pinakapoderoso. Pero amo niya gera nga hindi insigida makaarangka ang pungsod China. Kaya ang kontra nila sa mag-aksyon, hindi iyatawo nga pareho nila, kundi isa ka virus, mabulubudlay katama. Virus ang kontra mo. Sa nasiling tana, nagapalayag subong si Huang Zilian, Chinese Ambassador to the Philippines. Siling niya maka-aksyon tumanggid ang kabalaka sang pungsod China. Ginakabig nilang concern gid ang pungsod China
sa isa ka kaso nga kumpirmado diri sa pungsod sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinubuya sa gihapon. Sa nasiling tarang ginasurihan subong ang balita angot sa pagkapatay sa isa ka Chinese national nga estudyante. Ang balita naman angot sa pagkapatay sa isa ka ginakilala kag sikat nga basketballista sa kalibutan nga si Kobe Bryant na sampuan. Pati ang balita angot sa paglupok sang Bulkan Taal natampukan man. Ang 2019 in Kobe, amo subong ang nag-aarangka, hindi maayo sa tuntaran. Nabatyagan sang halos taran man nga mga tao, bangod nagpatay na sang ginatus, kag nagpa-ospital kon nagpa-quarantine sa linibo pa kaiban. Sa Makati City, Metro Manila, nagapatigayon sang press conference si Chinese Ambassador to Philippines, Huang Zilian. Ang tiyempo sa Bacolod kag Negros Occidental, Manayanaya, downtown area kag mayor nga dalan, masako, bangod sa pagsugod sa mga aktibidad may kaangtaran sa Bacolod Diat Festival. Festival sa mga Chinese, nga ari naga-istar, naga-tener, naga-bisita o kung naga-paliwaliwa sa Bacolod. Ang festival, medyo napektuhan ini mga aksyon sang NCOV. Di Chinese Festival ini, ting balita nga nagalanog subong coronavirus nag-originate naghalin sa pungsod China. Diri sa Bacolod dalan sa Lacson kag New Government Center, nagasinigabong na ang sound system. Ang surata ang bahanon, musika akon kanta. Mabatian temprano pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pila ka mga ruta sang salakyan, labi na ang dipasahe. Apektado man ang pagligwat sa ruta o kung ginatawag nga rerouting. Ginpatuman. Saylo kita sa mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sang balita lokal, dinagsa kag dinagoso, double D. Kung inyo maduduman na saksihan sa surat sang Cadiz Negros Occidental, sa ginpatigayon nga dinagsa festival nagligad nga simana. Apang ang double D, dinagsa kag dinagoso, liwat nga nasaksihan umpisa kagabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ini bangod hindi sa dinagsa festival, kundi bangod sa peligro nga gintuga sang sining novel coronavirus o kon 2019 NCOV. Linibo ka mga tao, bata man o kon tigulang, imol man o kon manggaran, isog man o kon talawit, magsig kadto sa mga butika o kon ang tawag sa iban farmasya diri sa Bacolod iban pa mga lugar sa Negros Occidental. Agod lamang makauna bakal sang disposable nga face mask para suksokon. Agod hindi dali-dali nga matapikan o kon mabiktima sa ning sahi sang virus. Pero ang natabo mga kaaksyon, ang face mask wala na sang stock. Ang iban ginpakamaayo nga magpareserba na lamang. Ang pinaka makailinit diri nga hitabo mga kaaksyon, bangod sa report apang wala pa naman sang kumpirmasyon. Pero nagagwa ay mga report mga kaaksyon nga may pila ka mga negosyante, supplier o kon mismo butika kon farmasya nga hungod nagtago sang stock sang face mask. Ano ang rason? Ang ginatawag nga hordeng bla, tagoon para hulaton. Ang tion nga ang presyo sa niya magmahal para sa ulihi. Dako ang ganansya kag dako ang kabi. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ning mga negosyante nga dalok-dalok ay hakugan. Mga negosyante ini nga wala sang ibalo nga kon pagpanghingalit. Ang ila sila ginahimo, magabalik gid sila ang gabati man kag barisi.
Pero may mga honesto naman yung mga negosyante, ha? Hindi man kay tanan may ara sa pipilagin lamang. May mga negosyante nga nagaprangkaya nga wala gid man sila sang stock. Dagod sadto pa sang nagasingki ang balita angot sa paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Ubos na ang face mask. Ay linibo man tong kinahanglan makaaksyon sa mga lugar. Naging ulan sang abo. Halin sa baba sang bulkan na grabe ang pag-alboroto. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, ang mga opisyal wala man nagpawaya. Sa probinsya, ang gobernador nga si Bong Lacson may panugyan kag pananawan. Gani importante nga inyo pamatian kag bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibal sa ring nga balita sa bahin sang lokal? Ang Bacolod nagtukod sang Interagency Task Force batok sa NCOV. Bacolod Yacht Incorporated. Wala nag-imbitar sang bisita. Nagikan sa mga lugar nga apektado sang NCOV. Dapat gid lang. Amo na ni ka grabe sang paninguha sang pungsod Pilipinas sa mga banwa kag syudad. Mangimbitar pa ka mo? Dapat lang para sa safety sang tanan. Ano pag inibal sa nga balita, patay na naman kag ginaangot na naman sa illegal nga droga? Una sa balita, una sa aksyon. One down, who's next? Amo nang pala magkutanon da. Lalaki tiniro patay sa barangay Kabog kagabi. Sa gihapon daw parihuman sa kaso nga pagpatay, nagligad nga adlaw, nagligad nga sinimana o kon binulan sa Bacolod. Kaiban pa nga mga lugar sa Negros Occidental. Ang biktima ginbutangan sang karatula. Karton nga may nakasulat, "Goodbye, Shabu. Welcome, Heaven or Hell. HVT ako." Ang HVT kon drug operation ang paghahamalan. Drug campaign, illegal drug campaign ang paghahamalan. High value target ang bot silingon sili. Tawo nga high value target bot silingon. Ara sa listahan sang aton sa mga otoridad. Kung illegal nga droga ang paghahambalan. Suliton ko ang nakasulat sa karatula, "Goodbye, Shabu, kama, welcome, Heaven or Hell, HVT ako." Kama, ang kawatan sa Sibukaw, kamo sunod. Una sa balita, una sa aksyon. Ala. Din nga Sibukaw nang ginabot silingon sang nagbutang ni. Ang pamangkot dari vigilante o kon atraso. Pagpatalang o kon pagpabatsyag sa iban. Ano naman ayahan ang reaksyon kay hambal sa mga otoridad kay opisyal sa ato sa nga syudad. Sa gihapon ini nga kaso, ang kabigon sa gihapon bala nga isolated o kon makaalarma. Subong pa lamang nga bulan sang Enero, halos hindi na maisipan ang mga ginpang tiro kag ginpang patay. Kag lunsay ginaangot sa transaksyon si illegal nga droga. Kapolisan nagsiling nga may ara na sila sang ginatuwag nga persons of interest sa nga krimen kagabi sa barangay Kabog. Person of interest nga ambot sa lingon, may tabo o kon persona na nga ginadudahan ang mga otoridad nga mahimo may kahilabtanan o kung may nahimaluan sa krimen apang wala pa na-aristar. Una sa balita, una sa aksyon. Ang iban nga mga kaso mag-aksyon o kung krimen nga raw kaangay siri amo-amo man. Tubtob lang man sa persons of interest aman ang hambal naton. Nga ining kasahi sa mga krimen hangkat ni sa kunano katanda. Ang ato sa nga mga kapulisan sa pag-imbestigar kag pagsolbar sang krimen. Ang iban nga mga kaso makakson nga daw pari-pariho man siri. Kung kaisa ginasiling sang kalabanan tubtob lamang sa persons of interest
May ara gani nga nagtukod pa sa task force. Di ba na dumduman nyo na? Agod kuno tutukan ang pagresolbar sang kaso. Sa bagay, nagapaningwa man siguro ato sila mga kapulisan o galing gabanti. Di naman sila mabasol kaman amula ng ila sa di kasarang. Di pagtukod sang task force, tubtob lamang sa pagtukod. Hasta lamang sa kaso, wala sang miyura. Kagang pamilya sang siling nga mga biktima, daw pareho lang nga nagahangla sa hangin, kag nagapaabot sa wala. Kung kontragin man nga grupo ang nagtira sa tong ginpatay sa barangay Kabog, kagab ilamang, kabay nga madakpan ang naghimo sang krimen. Para balaan bla kung anugid ang ginhalinan, kung bala may angot ginman sa illegal nga droga, kung ginasiling naman makaaksyon nga vigilante, o kung grupo ginman sa bakulod nga ang misyon isa lamang, ang amat-amat nga pagpamatay sa mga tao nga sige hapon bungol kag padayon nga nagabaligya sa illegal nga droga. Dapat man nga dakpon kag pasabton. Kay man sakit man as pamilya sang sining napatay nga biktima ni. Nga daw kaangay lamang sang sapat nga tinuhob niya kag patsyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ba sining nga balita? By the way, yadtong napatay ito, ginreport nga taga-surad sang silay. May panumbungon kag kaso naman ginapakatubang gali. Mayangot sa illegal nga droga. Ano ba ba sa nga balita? Ariho, kululbaan ho. Kululbaan bangod lapit lamang diri sa aton sa Negros Occidental. Ang balita isa ka empleyado sang hotel sa sunod sang Dumaguete kag beach resort dito sa Dawin, Negros Oriental, kumpirmado nga nakakontak sa Chinese national nga may novel coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Nakakontak mo sila nga nakaistorya ni sa? Subong ini nga taga Negros Oriental gin home arrest. Daw kalain pamatian ang arrest nga tinaga, no? Quarantine lang guro. Home quarantine. Gin partner anay sila sa nga balay kag wala gin pagwa. Samtang ginahulat pang pag-abot sang team halin sa DOH, Department of Health, na mausisa ang iya sila kondisyon kag kahimtangan. Si Dr. Leland Bustamante Estacion, ang hepe sang Integrated Provincial Health Office, nagpalayag nga ang home quarantine ginpatigayon sang mismo tag-iya sang hotel kag resort. Base man nani sa pangabay sa lokal nga gobyerno, mas maayo bangod sila ni Governor Roel Digamo sa Negros Oriental, tuman man ka cooperative ang tag-iya sang hotel kag resort sa ginpatigayon nga investigasyon. Dapat lang kita tanan mag-inopdanay sa pagpangamuyo mga kaaksyon nga kabay. Hindi lang maglaton sa isla sa Negros ini nga sahi sang virus. Bangod hindi lamang ini traidor kag delikado kag budlay. Awayon. Makabig niya mortal nga kaaway sang mga health officials. Budlay tapnaon, budlay bunggoon. Abotong muno ko bago lang China ganun ako. Na medyo na bulubudlayan sila. Iya mo ng China, pinakapoderoso, ina nga pungsol sa bugos sa kalibutan. Lasing ko ba yung Action Radio Philippine Standard Time? Sa bahin naman sang balita pulis. Ang station na 7 nga kapulisan nagklaro sa alegasyon sang pamilya de Lieva nga wala sila nagaresponder o nakaresponder sa pangabay nga pulis assistance. Una sa balita, una sa aksyon. Nga manaw, base kon trasado, nakaresponder gin man bla. Ano pa ba sa nga balita, social media, telebisyon, kag periodiko, pati istoryas kag tupiko sa kalanaan, kapihan terminal, sugalan kag rumbuhan, sa mga standby, pati tao ganing nga wala himuon, kundi ang pagpamantay sa ilang sa kaulingon, ang ginahamalan ni salang nCoV, coronavirus gyapon. May 31 na ka mga tao subong diri sa Pilipinas. Ginaimbestigahan bangod sang mga simptomas sang amo ginabat sang amo nga virus. Pati biyahe sang pila ka mga airline company sa apektado
hulag kagawi sa mga tawo, pati gani ang ginabaligya nga ukay-ukay, nadalahigman. Una sa balita, una sa aksyon. May kongresista gani nga nagduso iya sang isa kahagna sa kongreso, nga pating papangamusta dubilian, hindi anay magpangamusta kung magpanamyaw. Ang face mask nga istorya, ang Department of Health, nagklaro nga ang N95 mask hindi makahatag sang full protection batok sa 2019 nCoV. Hambal sa DOH, pinaka-epektibo sa gihapon ang healthy lifestyle, ang katinlo sa palibot, kag ikaayong lawas. Si DOH Assistant Secretary Eric Tayag nagsiling nga ang ginatuwag nga microscopic particles sang sining nCoV ang pwede sa gihapon nga mahaklo sang tawo nga nagasuksok sang face mask. Tuod gid man no, nakita ko kina nasugata kung nagasuksok sang face mask balang mga tawo, may lulotsan man gapon diri sila guyaho. Ang virus pwede maglaton pagi sa direct contact hambal ni Tayag. Di kadelikado to ho. Atong taga Negros Oriental, may contact sa mo sa persona nga nagpositibo sa coronavirus. Ala, lapit-lapit sa ato no. Ang kakatabo subong basta gani may kwarta bakal sang face mask. Ang importante panigurado. Pero may ara gid nga tawo nga walang paki may face mask para kun wala. Ang importante may kwartang bulusag waleta kag may makaon patay kon patay. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:23, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iba na unta importante ni mag-aksyon ha ang aton sa pila ka mga mayor nga dalanon sa Bacolod, Sako, Subong. Nangod sang umpisa sa aktibidad sa Bacolao Diat. Di kay na daraho pagkadto ko sa bahin sang Bitnakon sa provincial capital. May dalan na nga one way. May dalan ginsiradan dara sa area sang Dalan North Capitol. Sa area naman sang Dalan Gatoslao, may sinugba. Aras kilid dalan, damo sang ginplastar nga mga lamisa. Ang ila sa ring pinaka-espesyal nga menu, sinugba nga isda. Wow! Naga-asu-asu. Arin ang patrol pinaksyon na Diana Diaz sa traffic report aksyon dyan. Mayong hapon, bis kabin. Action mo ang ginatumod mo nga nag-inaso dire mga ito naton nga Sugba Fest this area sang Dalan Gatoslao kag karon nga pon ang patrol dire kita mismo na live naga-report sini nga mga tinihon ay sa dire naton kag ginaangan-angan kag ginalantaw abing sitwasyon basi bala mag-araso kag malabot sa dalan kag magka-obstruct action mar sa sitwasyon sa dalagan sa trafiko kadelikado kung nangasobe kag ang hangin dire pa kadto pa east portion basi bala pagdapi ang hangin, ang aso diri makinadto, total ilabin na gagamit sila uling ang iban, tapos may kakalayo pag ingadaan, so ang aso isa gidiri ka palaligban. Lalabot sila makaksyon karon nga po ang sitwasyon diri kung dalagan sa trapiko to Tagabalada, Siliman nga matayon sa intersection sang Dalan South Capitol Road, Dalan Gatoslao, sining nga hapon, magkaligdiri nga moderate heavy to heavy man. Medyo mulubog at nagitman ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko ang naka-experiensyan sa mga motorista na nagalabay along Dalan ng Gatoslao mga kaksyon, especially kung kamuhalindra sa may Burgos, Gatoslao, sa dulong naman sa may north direction ang ina naman na ginalapyan. Dari nga lugar mga kaksyon, amuni ang lulutsan gid sa halos tanan nga madapasero nga salakyan, mga pribado nga salakyan, gikan norte o konsurman nga bahin sa sunod sang Bacolod. Abiso sa mga motorista sa liwat, paibalustaran nga sarado na ang dalan sa area naman sang Dalan 5th to 13th Luzon Street. Mga kaaksyon, umpisa kaina, tag na las 4 sang hapon, tuptod na inabuwas naman las 4 sang aga. Pero ina mga kaaksyon, magkapadayon tuptod naman sa Domingo nga adlaw, Pebrero 2. Kay mantiyang activity diri umpisa karon Enero 31 tuptod na Pebrero 2 mga kaaksyon. And then, karon man nga adlaw las 4 sang hapon tuptod las 5 sang gabi, may mga portions sang Dalan Circumferential, Burgos, mga kaaksyon, San Juan, Gonzaga, Gatoslao, Rizal, kag Luzon, nga ginsaradana para naman nga mas magdagan gid sang ligwa ang pagpreparar o kung preparasyon sa pila ka magatambong sa pila ka mga aktibidad naman sa Danlacson kag sa may Bacolod City Government Center.
Dari nga daan sa area mga kaakson, although nga kajutay. Magsiling kajutay, kung i-compare mo last year, hindi mo sinakadamo ang nagalagaw. Sini nga mga tinior, amo ni oras mga alas 5:30. Lalabot nga kasanag pa man sa gihapon sa aton kalangitan, compared man last year nga temprano, kaya dulom na. Pero mga kaakson, makita natin nga hindi amo gid sinakadamo ang nagalagaw adi along Lacson area. Ang mga salakyan, ang traffic is not within or lapit sa area sa mga festival site, kundi dito sa mga area, mga ginapili nga nadyan sa mga turista gud manikawan. Ang mga dalanon malapit rin mga kaakson sa mga festival site. Like for example, mga kaakson, ang paglabay sa patrol sa dalan di Aquino Drive sa may Bangka Lasal karon nga po moderate heavy to heavy, may mga tiempo pa na bumper to bumper ang dalagan sa trapiko mga kaakson. Isa na ginalantaw nga rason bangod ang mga salakyan nga gikan norte kag ila direksyon padung sulod nga bahin sa sunod sa Bacolod Andra na gidamang galabay left turn paglabot sa Aquino Drive liko pawala o sudyon mga kaakson nakabusan nga sa Aquino Drive tuptob labot ka diri sa Bangka Lasal. Paglabot mo sa area sa Bangka Lasal mga kaakson karon nga pon amaw kay United sa movement sa mga salakyan dugangan pagid may naaberya dira sa ka-delivery truck sa tuwa-tuwa gid sang dalan. So nga kakatabo is galikaw. Paglikaw nimo imbes 2 lane, 1 lane na gid lamang ang malagyan sa mga motorista kalaba pangadaan sa delivery truck dira. Asa ila aberya sa per information nga aton nga nabato nang kumpisa na takla kay inalas 3. Pero sini nga mga tinion wala pa sa gyapon dira magkwa. Especially nga dumakina ginang problema mga kaakson sa naberya dira nga delivery truck kargado pa ini nga daan sang semento rason ko nga hindi dali-dali ini nga mapalin dira sa tuwa sang dalan. Rason man ko nga karon nga pon makakson na mabugat nga dalaga sa trapiko ang inyo lauman kung kamo nagrabay sa mga mismo nga lugar. Sa piyak naman nga bahin makakson ang dalan na Lacson. O balin dito sa Gonzaga, tuptop dari sa Burgos Lacson, dari mo na mamatsagan nga ang pasulod along festival sites mga kakson apektado gid ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Abiso man, tuptop lagi lamang kamo dara sa may area sa Cottage Road kay sarado ang area dari mga kakson sang Lacson sa SSS nga porson para magaan maligwa ang mga motorista nga nakalabay rather mga kakson para magaan ang tanan nga mga luyag magkadto diri sa may Lacson Tourism Strip nga enough nga space o kunabi dalanon para makapasunod sila kag hindi ma-obstruct diri pila ka mga salakyan nga gamiton o nato ginagamit sa mga nagapakigbahin sa pila ka aktibidad labi ng sinaot nga patgayonon siniman nga hapon. Kanami sa aton panyempo, kanami kasanag mga kakson, kahilway sa aton kalangitan, wala man galom, siling nga mga tinion, kani wala dapat problemahan, ang aton tanan nga mga kakson nga magalagaw sa pila ka mga festival site sa palibot sa sunod sa Bacolod, karon gid lamang nga hapon. Mga kakson, ang pinakasitwasyon kadalagan sa trapiko ito magamalana sa palibot sa sunod sa Bacolod. Ini nga dalagan sa trapiko, ang sagyang magbus kinadulong sa inyo, sa Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, ini 100% natural, puro herbal, papatilo sang kutis, kag safe na safe. Ginaganagan pa pagulang sang inyo nga panit, nagadula man ini sa minasma, o kung napalit sa inyo, guya, nagabuwan sa pagdamo sa acne. Punggod yung pila ka mapinalian sa ni. Pagi sa Santon Plus Herbal Soap, solve no problema with confidence, paganil para sa bakarsona, baka sa Santon Plus Herbal Soap, sa pinakot na butika, sila tagsa ka mga lugar. Rekta sa batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon Balita, una sa aksyon. May si ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an na sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May si nga bulig sa pagkontrolar sang katarantaran nga mga allergies, pinagi sa pagpanubo sang level sang histamine. Ang may si mas mayo komparisan sa Plaza Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties.
Nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa Ningalawa Santon Plus Herbal Capsule na pamatudan na sa mga siyentipiko. Manami magbulong kag makabulig pakupos sa mga nagahubag arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag banabo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatapda sa banabo nga balatian garante sa may alibyo. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC pwede mabakal online. Pwede kamo makapadeliver paagi sa inyo sa pwede ka magpa-deliver sa inyo balay paagi sa www.kalusugan.yan.ph o kon Kalusugan na Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalauntan detalye sa nga balita sa Bacolod City Hall mga kaaksyon ang Bacolod nagtukod sa Interagency Task Force batok sa ning NCOV. Nauna ang Bacolod City. Mayara mangguro ibang nga mga syudad or probinsya nga nagtukod bansang task force. Pero subong lamang nga adlaw ang DILG nagamando sa tarantaran nga mga local government units nga magtukod sa task force. Kini si Gidang Bacolod City nagtukod sa gayon. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong hapon sa report please Kevin. Aksyon Mar, subong adlaw formal nga nagpakanaog si Bacolod Mayor Evelio Leonel Diaz sa Executive Order number 2-A Series of 2020. Isa ka mando nga nagka-crear o nag-establishar sa Bacolod City Interagency Task Force batok kini sa novel coronavirus action. Mar, subukit lamang adlaw January 31 sang ginpermahan sa kaling sining Executive Order kag presentara sa mga katapos ang media sa press conference sigin patigayon subong nga hapon action Mar. Susunod rin kay Mayor Bing ang prevention sa gihapon na mo niyang ila sining pabakuron campaign information drive para mas maedukara ang mga pumuluyo kung ano ining masakit nga novel coronavirus pag mabutang nga dapat himuon para makalikaw nga makangkon sa action Mar, particular na ang pagpractice sang proper hygiene action Mar. So kay Mayor Bing, iya sinigang designate bilang chairman sa Interagency Task Force sa Munisipyo Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran. Kasunod siya accepted ang challenge accept na sa Vice Alcalde sa Bacolod City samtang Vice Chairperson naman ang si City Councilor Cindy Rojas bilang chairman sa SP Committee on Health. Kag upo dito si Dr. Maria Carmela Hinsoli ang atong siningang City Health Officer Action Mar. Kabahin man sa task force ang mga miyembro sa Attorney Dindo Ramos, ang SP Committee Chair on Transportation, ang Liga ng mga Barangay President si Councilor Lady Glass Gonzales, miyembro man si BCPO Colonel City Director Colonel Henry Binyasa, araman si Ma'am Joy Marides Bedayag, ang DILG Bacolod Director, si Provincial Head sang Bureau of Quarantine si Dr. Sebastian Tabuga, si Ben Arnel de la Cruz, ang tiglawas sa Department of Health Region 6 Action Mar, si Dr. Julius Drilon, ang Hospital Director sa Corazon Ocsin Montebello Memorial Regional Hospital, si Provincial Director sa Department of Trade and Industry nga si Rachel Nufable, kag si Gladys Abilene Sales, ang OAC School Division Superintendent sa Department of Education, kag si Mita Chuve Argeles, ang Alien Control Officer sa Bureau of Immigration Bacolod Action Mar. So sila ini ang magpanguna Action Mar sa kampanya sang siyudad sa Bacolod para masiguro hindi diri magsulod dining makamamatay nga coronavirus nga nag-affect na sa pila ka mga pungsod ng Pilipinas nga may sa isang saka kumpirmado nga kaso. Aring tingog ni Bacolod Mayor Evelio Leonel Diaz. Creating the Bacolod City Interagency Task Force against the novel coronavirus. And the chairman is our Vice Mayor, who has graciously accepted the challenge, and the vice chairman, the chairpersons are our SP committee chair, Councilor Cindy Rojas, and Dr. Hinsoli, who is our city health officer, but as of this moment is in the regional office of the DOH. We do not want our people to panic, but at the same time, we are appealing that we treat this also seriously. And of course, the bottom line here is we would like to get the cooperation of everybody. Kay kabay pa kaintindi kita tanan kag ang publiko nga kung may ang problema wala ka nagapaningala bisan sino na. So
it is best that we as a community, we as a city, must all together be able to cooperate nga ma-ibitar tani nga Actually, mga portion lamang sang palayag ni Bacolod Mayor Evilio Lunadian sa ginpatawag nga press conference. Actually, so ang Bacolod City Health Office nagpagawa naman sa madamo nga mga flyers and pamphlets nga ginapang post sa mga pampubliko nga lugar. At the same time, ginpanagtagman sa 61 ka mga kabarangayan sa Bacolod City. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action Yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Akson na Dale, kada bukad nakon sa balita nasyonal bla. Sige-sige pagkasunod sa nga mga balita may kantanan sa mga tao nga red responsod Pilipinas nga ginapaidalom sa quarantine. Anong labing ulihi? May mag-iloy sa Nueva Vizcaya, halin sila sa Hong Kong, ti Hong Kong sakop man sang China. Ginamonitor subong matapos makitaan sang simptomas sang coronavirus. Ang mga crew sang Philippine Airlines ang ginsakyan sang mga tao nga subong ginaimbestigahan sa coronavirus quarantine bantanan. Ang Department of Transportation nag-step up sa safety kag health measures batok sa coronavirus. Ang SBMA nagmando nga ang duwa ka mga Chinese officials nga nag-abot sa Pilipinas halin sa Henan, China, quarantine man. Ang Philippine Coast Guard nag-issue naman sang guidelines batok sa coronavirus. Ang gumon-gumon diri maka-aksyon bangod ang mga eksperto. Nagpalayag sang lain-lain nga panindugan kung paano tapnaon ang virus. Hamon niga sa ligog kay natin paano pa pinakabudlay ni kontrahono ang coronavirus. Face mask. Kundi nagdinaguso ang manugbakal sang face mask diri sa Negros Occidental, partikular surad sa Bacolod. Ano yung reaksyon sang ato sa Governor nga si Bong Lacson? Hindi naman, it's not being advised to wear mask, no? But if you just want to feel secure, then go ahead, no? Wear one, no? But if you're okay, you don't really have to wear. They're also saying that if you're going to a crowded area, be careful. And it goes back again to hygiene, you know? More than ever, they are requesting everyone to wash their hands. Maybe a sanitizer would even be more helpful, no? So from time to time, if you have to sanitize your hands, you can do so, no? But as far as the mask is concerned, really, it's your own judgment, no? If you think you will feel more secure, then go ahead. But there is still no order from DOH that everybody must wear masks. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga minsan
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time, pabalik sa inyo sa nga palatuntunan. Balikan taman ang reports na natipon sang patrol with Action na Jan Diaz. Action Jan, sa balik na report, please come in. Action March na naman kababae diri nadakpan sa mga kapulisan sa police station number 5. Sila naman yung bypass operation again patigayon kinagilamang sang ugto sa area naman sang Purok Series sa 1 Barangay 27 sunod sang Bacolod. Ining nadakpan ang ginkilala naman kay Mary May Del Oeste, 38 anyos, kag residente man mismo sa amuman nga lugar. Na-recover diri sa Luzon kag control si Nene Del Oeste ang 5 tanan ka mga sachet sa nga ginasuspetsuan shabu. Actually mga elongated plastic sachet sang suspected shabu lakit na diri. Ang isa man ka small hit sa transparent plastic sachet sang suspected shabu nga bypass item. May 300 pesos nga kwarta nga marked money pag nga recover sa posisyon, kag isa naman ka cellphone nga posible mo ni ginagamit niya sa transaksyon sang illegal nga droga. Ining si Del West ang ginakabig naman nga street level target sang mga kapulisan. Sunod naman direct kay Police Captain John Criswell Masangkaya, Station Commander sa Police Station number 5 na madugay na nila nga gina-monitor ining suspect. Bagon din naman medyo maduludanlog kag dugay naman inyo siya ga-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Apang din ba diri Masangkay, wala pa naman na-divulge sininadakpan ko sa diniya ginakuha ang iya na-recover nga ginasuspetsuan shabu. Ining si Del West ang preso corona sa kustodiya sa Police Station number 5 kinatalanan naman nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagdumali sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Balikan magikan sa baton ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa baton sa Action sa Bacolod, Action Radio. Sa mga nagapagita naman sang herbal capsule nga ang Yasari Expertise Cleansing, Nourishing, Balancing. Ari ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig ini limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa nga lawas ang epekto siri sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panabo sang mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity. Nagadugang man sang supply sa mga kakulangon sa mga vitamins kag minerals. Pareho sang vitamin A, C, magnesium, B vitamins, calcium. Nakabulig pa sa constipation. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration. Magtumar, anawadlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang nga kasayuran na mag-text kaya Doc Crispin Hico 0910-126-4595 sa liwat. 0910-126-4595. Gabonitor sa ato sining live stream, Joveth Calvez Pamposa, Mary Grace Eugenio Fermin,
Rex de Sena, Amalia Biological Warfare. Heaven, good afternoon. Jack Balaan, Berador, Brillantes Family, Orex, Soogon, Lola Consing, Dorias Sang, Porok Marang Mandalagan, Maria Luz Grijaldo, Bacunat, Evelyn Nipomo Seno, Bea Jonathan, Kenneth Valencia, si Christine Hinovea, check attendance lang, Tamya ko lang Hinovea kag Makalipsay Family. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:52 ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sapon kon kaysa tubtob maggabi apang masami nga reklamo sa pagsaka sa nga ila sa nga acid kaga paggasulab sang ila sulok-sulok sa mga coffee lovers. Hindi na problema ari na ang Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa Soya Santos Kabalungay. May kape ka na healthy ka ba? Ano bang ginahulot mo bakal Santon Plus Coffee Mix sa mga tindahan malapit sa inyo lugar? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Pagkalipatan ha,
dapat adlaw tumar kamo sang vitamin D3. Kagang pilion ninyo is Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Sa mga tumar adlaw sige-sigihan yo kag sabay nga wa pa naka tumar sini. Magabakal sa nakarain-laing nga mga butika kag mas maayo pagid kon makakadto ka mo personal sa klinika sang Life Extension Philippines para makapamangkot ka mo dugang sa ibang pagisan nga mga produkto sang Life Extension. Life Extension Vitamin D3 para mabakal sa GS7 Building. Ila sa ni opisina kag klinika Lacson South sa Bacolod City may libre ka konsultasyon dira pagi sa mga medical doctors Lunes tub Sabado. Life Extension Vitamin D3. Las 5:57 balon naman detalye sa nga balita halin sa BCPO Bacolod City Police Office ang utan sa kaso nga ginibestigahan sa kapulisan sa Police Station 7. Ang Police Station 7 mayara sa pagklaro. Detalye sa balita sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, mayong hapon, please come in. Aksyon Marlon may hapon report kikan sa Bacolod City Police Office may pagklaro sa interview sa Aksyon Radio si Police Major Carmelo Normal, hepe sa Police Station number 7 ang otori sa reklamo ni Mr. Juanito de Leyva Jr. Sa din siya aligasyon wala nagaresponder ang kapulisan sa Police Station number 7 every time nga mapangayo ini siya sa police assistance sa ginaligar niya nga pagpamahog kag paghingabot sa iya dira 10 hectares nga propiedad sa Purok Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilingam, Siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginklaro ni Police Major Carmelo Normal, hepe sa Police Station number 7, nga hindi nila sakop ang lugar nga ginatundugan sa propiedad. Ila pinagit ang 10 hectares nga katutaan ni De Leyva bangkot ila dira na sakupa na sa banwa sang Morsya. Kako may aragin ma'am, mga pagsaputahe kapamamahog sa iya kabuhi, sa iya pamilya, dapat ang advice din ni Major Normal dito siya magreklamo kang mag-report sa Morsya PNP. Kay ang aligasyon niya kuno nga katawag sa 67, way kuno ka-responder, ginapawalaan sa kuno mo na kuno blaw. Responding kami, kami sa paglaom, kami, responding kami, galing nga tuloyan na mo ng mga umuyo na siya, Morsya na na yan. Actually, sa agan yung balik pag inamon, tumikit confirm kung bala Morsya. Oo, pirman mismo sa mga nayaw sa'yo, nagambal, niyan na yan siya sa Morsya, kay tabok na lahat sa suba. O siya mismo si Daliman na, hindi na, iyan na sa Morsya. Inspired siya kaya sa Morsya na kagabi sa pagtawag niya sa inyo, nagkatugi ka mo ya. Kung verify sa niya report, oo. verify, ito kami na sa aming paglaom, pero wala kami rin naman, ito kami na sa naging tawagan na mo, sa security man na namon rason mo, hindi kami magpabalo siya na makadto kami, hindi. Pati yung mga tao niya mga nakro na pinalupok, bantayan kami na ron, pagka gagawin confirm na mo, niya, istorya naman ng purok chairman, sa manayaw sayaw, yan sir, iyan na yan sa Morsya, respondi kami yan, abot kami sa naging paglaom, hindi na verify na mo, yan sir, Morsya na na, verify na mo ang insidente. Okay. Pero siya, gagambal ng mga pumuyo lang, sir, Morsya na na siya, basta magtabok sa tuba, Morsya na siya. So nagbalik kami, pag-aaga, nagbalik kami, tumikit confirm ba, iway kami ka-istorya sa Purok Chairman, nagbalik na mo. Pagbalik na mo, ang Purok Chairman niya si Tim Navarro, nag-confirm niya sir, Morsya na na iya, tabok na na suba, hindi na na iya pakulod. Puno na tabo, actually. Bakit tuwa naman ang auxiliary, i-explicar ko siya Mario, ang area na na, tabok sa suba, area na na sa Morsya. Police Major Carmelo Normal, hepe sa Police Station number 7, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Magpanyawan ang capsule with mangosteen ang milagroso nga kapsula sa mga high blood sa mga diabetic. Ang sabat sana panyawan ang capsule with mangosteen. Tistingin ninyo kay damo na sa mga nagpamatod. Hindi mapaulisiban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tuwag sa ato na mo inisa ang manunggal. Plus kung way gana maghulag lawas mo, luya lawas mo. Tilaw bala sang panyawan ang capsule with mangosteen kay makapamatuod gid kamo. Makabulig gid ini. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pa nga butika sa inyo lugar kon muscle pain naman ang paghahambalan. Pagpananakit sang lawas, subong digid malikawan, labi na kon workaholic bla. Damo trabaho, nga ginahikutar, ginaasikaso. Masakit gid ang lawas naton. Panyawan liniment ang sabat sila. Panyawan na naman kag panyawan ang capsule taran himo sang said marketing.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 6, Uno Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Iban nga balita huwag tamalabutan tutok sa Aksyon Firing Line. With Aksyon na Brian Morden, alas 6:30, tubdo balas 9 ang gabi. There comes a time. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag-Aksyon ang Defensor. Must come. Inyo pala tunturan Aksyon Reports after the edition magabalik buwas. There are people dying. Kabod ka Aksyon Henry Espolgar sa Technical Control with Aksyon Elway Dotelius. Ako naman Aksyon na Marlon Hedabaya. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.